Inin DGCAS Negros 10. Ang napulo ka mga nagapangunang nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyarin ang top story subong adlaw, Abril 10. 12,000 ka mga residente, apektado ang supply sang tubig kasunod sa paglupok sang kanlaon. Traffic enforcer ginausisa bangod ginaligar nagbaton sang suhol. Atop kag signages nga nagapalibot sa traffic lights ginpahawanan. Manila Police District Director mangin officer in charge sang PRO-NIR sumugod subong adlaw. Kag sa Good Vibes, Bacolod Chicken and Asal Festival magapadayon sa bulan sang Mayo. Initanan sa DGCAS Negros 10. Sa number 10, isa ka traffic personnel ang restricted sa karon samtang ginausisa bangod sa ginaligar pagbaton sang suhol sa mga truck ban violators. Isa ka traffic personnel ang nakuhaan sang video sa akto nga pagbaton sa ginapatian suhol sa isa ka driver sang truck nga nagsupak sang truck ban sa downtown area sa Bacolod sa nagligad nga inadlaw. Ganing insigida ginpatuwag sa pamunuan sang BTTMD ang job order worker para mausisa. Ginpahayag ni BTTMD OIC Patrick Lacson nga restricted karon ang mga traffic personnel nga posible mapahalin sa serbisyo. Gindugang ni Lacson nga magaserbing eleksyon sa pila pa ka mga katapos ang BTTMD ang mga insidente, ilabi na nga wala ginatolerar sa iya pamunuan ang mga sa isang korupsyon. Nagpasalamat man si Lacson sa netizen nga nagpadala sang video para matagaan gilayon sa aksyon ang insidente. Lang status siya as advised by City Legal. Hindi pa ko sure kung ma-terminate kasi for the end of the month, sectoral na ma-decide. But on our end, meron na siya ng notice to may explanation ito siya. And of course, sinadinay ang kwarta. Sa number 9, floodgate project ginapaabot nga matigayon sa diversion channel sa reclamation area. Nahawanan na ang kilid sang dalan malapit sa Mambulok Bridge kung sa diin mag-aangot ang ginakonstruct nga diversion channel sa reclamation area sa Bacolod. Ginsilin ni Congressman Greg Gasataya nga mag-coordinate pa siya sa DPWH Regional Office para sa resumption sang construction sang diversion channel nga among ginapaabot maghahatag solusyon sa problema sa baha sa mga area. Kabahin sa proyekto ang pag-angot sa mga drainage system sa palibot sa reclamation area sa diversion channel. Ginalauman sa kongresista nga matigayon pati ang pasalig sa DPWH National Office nga masuguran ang construction sa floodgate nga igaangot kung mahuman na ang channel. Commitment man ang DPWH sa Secretary nga ang pagbutang sa floodgates according to Regional Director pagtawag sa yatik last month may commitment from the National DPWH nga papunduan nila base ilang savings for 2025 kasi need na siyang floodgates para mas naming operations ang aton sining diversion channel as well as ang aton kalain-lain man ng mga rivers sa Bacolod. Sa number 8, isa ka kuring nga gini-Indian target sa mata ang ginapangita sa karon. May isa na naman ka kuring nga gin-report sa Animal Welfare Group nga Back Project PH o galing ang problema kay kulang pa ang detalye. Nagapangayo karon sang bulig ang grupo sa publiko nga makita na ang ini nga kuring nga nagakinahanglan nga madala sa veterinarian gilayon. Ginusoy na sang grupo ang Barangay 16 sa Bacolod apang wala gid makita ang kuring. Sang tinilikdan nga binulan, nangin sunod-sunod ang mga kaso sang kasapatan nga gina-Indian target pero tigayon nga na-rescue sang grupo ang mga ido kag kuring. Ang pagsakit sa kasapatan ng ginakabig nga krimen sa piyak nga bahin mauntat anay ang Back Project PH sa pag-rescue sang kasapatan bangod sang distemper outbreak sa ilang sini nga shelter. Nagapangayo sila sang bulig sa publiko para mapabulong ang mga ido gikan sa sini nga balatian.
Sa number 7, nagapapili bilang SB member sa Banwasang Pontevedra na patay sang mabunggo ang iya tricycle sa truck. Patay si John Espinosa, kandidato bilang Sangguniang Bayan member matapos nga makabunggo sa truck ang iya ginadala nga tricycle sa Hacienda Carmenchita sa barangay Don Salvador Benedicto sa Banwasang Pontevedra Martes ang gabi. Sunod kay Police Captain Daryl Kuhutan, ang hepe sang Pontevedra PNP, papuli na si Espinosa sakay sa tricycle sang maglapaw siya sa truck kag tricycle kabangdanan sang pagbungguanay. Dugang panikuhutan ginhingagaw dala sa ospital ang biktima. Apang ini ang gindeklarar nga dead on arrival sang doktor kag sa karon ginaulat pang desisyon sang pamilya sang biktima angod sa posible pag-arigluhanay. Ang biktima ang gikan sa pagpangampanya. Sa number 6, Governor Eugenio Salacson na gin-appoint sang presidente bilang chairperson sang Regional Peace and Order Council sang Negros Island Region. Nabaton sang taladapan ni Secretary Juanito Victory Mulya sang Department of the Interior and Local Government ang appointment letter sang presidente sadtong Marso 26. Suno kay Lacson sang Marso pa siya nakabaton sang tawag bahin sa amo nga appointment. Kay nasang aga personal niya nga nabaton ang appointment para sa amo nga posisyon gikan sa DILG. Damlag pa si Lacson na nagapungko naman nga daan bilang POC chairperson sang Western Visayas. Sa karon wala pa man sang may na-appoint bilang chairperson sang Regional Development Council sang NIR. Same position I was holding in Region 6, and Secretary Rimulya actually called me to inform me I think over a month ago already. So finally, I received the appointment. Effective mo ngayon sa road? No. Do you know who led the RDC? No, none. Wala pa po. Wala pa. In fact, the one that will replace me in Region 6 is still waiting for their appointment. Sa number 5, kung gina-endorso man ni Governor Eugenio Salacson ang iya kasumpong si board member Anton Ocsenio, diretso na ini sang gobernador. Ini sunod sa kay 5th District Congressman Dino Yulo. Tigaylo ginapasalamatan pa sang kongresista ang tikang sang gobernador. Bilang reaksyon sa pag-endorse ni Governor Lacson kay board member Ocsenio sa pagka-congressman sa 5th District sunod kay Congressman Yulo, ginapasalamatan niya ini bangod ining nagpukaw sang balatyagon sa iyang mga supporters sa 5th Distrito. Sila na ang nagkampanya para sa iya sunod kay Yulo. Mahimo nga naluoy naman mismo ang mga pumuluyo sa iya. Ginsiling ni Governor Lacson nga dalasang alliance sa mga partido kag paghinyo man mismo ni Governor Rinaldo Tamayo nga among presidente sang Partido Federal ng Pilipinas ukol PFP kag presidente man sang Governors League. Iya gin-endorse si Ocsenio kag katapos sang PFP. Si Yulo ang katapos ng lakas nga kabahin man sang alliance. Kanya-kanyang direksyon man na ginarespeto tama natin governor. Sa siling ko na ganin, nagpasalamat kita kay nakita man ako ng pag-builog sa kwan. Siguro na luoy man na pumuluyo sa ako na. When we started 3 years ago, nung inbag po nato ng dagway sa politika, nabinigit sa servisyo sa isang congressman. So hindi ko magpati nung wala man ta naka-anom sa palatsagon sa pumuluyo. No? So muna pinaka-importante aton sila na pabagtag sa aton servisyo. Sa number 4, Manila Police District Director mangin officer in charge sang PRO-NIR sumugod subong adlaw. Si Manila Police District Director Brigadier General Arnold Thomas Ibay among gin-appoint bilang bago nga officer in charge sang Police Regional Office Negros Island Region. Gin-appoint ni Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil si Ibay nga magpamuno sa PRO-NIR sa tong Martes. Subong adlaw opisyal nga magasugod siya pagpungko sunod kay Colonel Renerio de Chavez sang Negros Occidental Police Provincial Office nga Police Director. Ang PRO-NIR gitukod sa tong March 27 sini nga tuig. Si Brigadier General Jack Wangki
Ang Western Visayas Police Regional Director ang una ginhimo nga OIC sang PRO 6 kadungan sang pagka-Regional Director man sang PRO Western Visayas. Anay commander siya sang Pampanga Provincial Police Office kag Criminal Investigation and Detection Group Regional Field Unit sang National Capital Region. Sa number 3, traffic lights ang palusot sa atop sang illegal structure sa Barangay 2 sa Bacolod ang ginhawanan na. Yari ang report. Nangin viral sa social media ining traffic lights ngayara sa sulod sang illegal structure sa kilid sang Dalan San Juan sa Barangay 2 sa Bacolod. Nagligad lang nga binulan sang ginreklamo ini sa mga motorista bangod natabunan sang mga atop kag signages ang traffic lights. Ginpahayag ni Bacolod Traffic and Transportation Management Department OIC Patrick Lacson nga makapila na kabeses nga na istorya sang City Engineer's Office ang mga tag-iya sang illegal structures upod sa pamunuan sang Barangay 2 agod mahawanan ang kilid sang dalan. Si Mayor Alpi mismo, hindi ito nakita yun na doon kanupo sang pagplastar, so nag-anto hindi man acceptable, nagiging paagi sa ato palusot pagduraw. In fairness man sa aton City Engineers Office, kagagahit man lang sa constructor, siguro miscommunication or ma-overlook pa na matter. Kaina, ginkakas na sang barangay ang atop kag mga nagasablag nga tarpaulin. Ginpahayag sang tag-iya nga si Jose Rogacion nga handa siya nga hawanan kag ipa-demolish ang porsyon sa naparkilahan nga balay sa payment center kung matagaan sila sang ayuda sang syudad. Gubo nila dagang gate ko na kay bago na ba si Biara mo nila eh. Pero kung madayon gate man na pwede nga tapos eleksyon, okay lang. Nagwa nga sang ginpalaparan sang DPWH ang dalan. Nalaksam sa mga illegal structures ang kilid sang dalan kag wala na patuman ang clearing operation. Antes pa man gintakod sang contractor ang AI-assisted traffic lights. Ang traffic lights nga may push button ang ginagamit sa mga pedestrian agod mabuligan sila sa pagtabok sa karsada. Sa number 2, tourism activities sa Canlaon ang suspendido sang Department of Tourism. Wala na gitugutan sa Department of Tourism ang tanan ng mga tourism activities malapit sa Bulkan Canlaon kasunod sang liwat nga paglupok sini sang Abril 9. Sa advisory sang DOT ang tanan nga tourism activities pareho sang trekking kag pagbisita sa mga tourist destination sa La Carlota City, Bago City, Banwa sa La Casillana kag iban pa nga lugar malapit sa bulkan ang temporaryo nga wala ginatugutan. Base sa advisory, may pila ka mga local government units sa Negros Occidental, parte sang Guimaras, Iloilo, kag Antique, ang naka-eksperyensya sang ashfall bangod sang amo nga minor eruption. Ang abiso ang para sa mapangapinan ang mga residente kag turista nga mabutang sa delikado nga sitwasyon. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, water supply sang 10,000 tubtub 12,000 ka mga residente sakop sang duha ka mga barangay sa La Carlota City ang nagapabilin nga apektado tugas ang pagbuga sang Bulkan Canlaon. Sunod kay Mayor Rex Salanduon sa La Carlota City, ang water supply sa mga 3,000 ka mga households sakop sang barangay Araal kag San Miguel ang nagapabilin nga apektado. Rason nga nagapatuman sila sang water rationing. May 4 na ka mga water filtration trucks gikan mismo sa ilang LGU sa probinsya sang Negros Occidental, Sagay kag Cadiz ang ginagamit agud nga mapunan ang kinahanglanon sa mga pumuluyo. Nagabulig naman ang Red Cross. Patag niya apektado ang Balakagay kag Gintubdan Spring nga mong ilang source sang tubig sa area. Ang isa diri na supunan ukon ang spring box ang nakoveran sang abo kag ang isa naman na-contaminate sang abo. Padayon sunod sa iyang clearing sa La Carlota Water District. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, isa ini karon ka concern kag ginalauman nila nga mag-clear na ang water supply sa masunod nga inadlaw. Samtang sa official report naman sang probinsya, wala na sang nadugangan pa nga evacuees kasunod sang minor explosive eruption sang Martes. Padayon ang feeding sang probinsya sa mga apektado. Gikan sa pondo sa Malacañang ang gamiton para sa Abril tubtub Mayo nga feeding. Kung maubos na ini ang 2025 Quick Response Fund ang pagakuhaan.
Damlag pang pondo gikan sa 2024 nga budget ang gingamit sang probinsya sa nahauna nga community kitchen. Kinakubira ng spring box namon, na-contaminate, kinakubira ng spring box namon, so nagsupon sa iba na contaminate. Sa hindi nga sideline sa pihak ka, kay you have to understand, tatlo nga mo na sources, di mo masulog spring, pakadto sa Pasillana, andri pakadto sa Panlaon, ang Aral San Miguel. Kagang amon sa poblasyon, we have 16 pumping stations sa poblasyon. So wala yung epektong poblasyon. But the spring supplies are around 30% sa namon sa poblasyon, so nag-drop pa na namon di sa poblasyon. In the sense, we should be concerned, no, because water is a need, no? For now they cannot use their normal source of water, regular source of water. So we have to be providing that. No? We just hope that after a few days or a week, ma-clear na ang water source nila and they can start using it again. Kag sa good vibes, pag sa ulog sa Bacolod Chicken and Asal Festival ang magapabilin sa Mayo 22 tubtob 25. Sa baylo nga sa bulan kuntani isang Abril, nagdesisyon ng City Tourism Office nga ipatuman na lamang sa orihinal nga schedule ang Bacolod Chicken and Asal Festival sa Mayo 22 hasta 25. Ang tuigan nga festival ang nagasakdag sa iconic nga chicken and asal sang syudad kag ang culinary culture. Magasugod ang kihiwatan nga balantayan amo ang longest inasal grill fest sa the Upper East sa Mega World sa Mayo 22. Kabahin sa mga aktibidad ang food tasting kag beer pairing, cook fest kag chicken and asal awards night. Mayaraman sang arena dance competition kag music festival sa Mayo 25. Kagantes kita magtakop, shout out sa aton mga live viewers sa Facebook kay RH Tata, Maricon Valladores sang Fairview, Quezon City, Lindol Sunyo, mayong hapon sir, kay Jubea Janala sang Baguio City, mayong hapon ma'am, Gloria Bantigue, mayong hapon, kay Gerardo Marquez, Romel Galio, subuman kay Hansley Mumbai, Jocelyn Roquero, kag kay Ma'am Sally Villaflor Cañada, mayong hapon ma'am sang Barangay Tangub, Irene Dosaban, sang watching from Jeddah, Saudi Arabia. Kay Jimama Danuka sang Japan, mayong hapon. Kag of course, no, tamyaw taman sang happy birthday ang aton niya Kadijikas, si Kadijikas Romeo Sobaldo. Kag abuyad tong top stories of the day, tubtubwas, ako si Nico Dalfin.